Lagaw ta! Kapag sa White Beach, bala ang inyo ginapangita. Siyempre, pwede nyo gayon idugang sa inyo bucket list ang Sicogon Island sa Carles, probinsya ng Iloilo. Isa sa mga bantog nga destination sa Northern Iloilo. Magluwas sa Pino, kagputi nga balahas. Nga yara sa malaba nga hunasan sang isla, ginapabugal man sini ang matinaw nga tubig nga perfect for swimming. Ang ngalan sang isla ang ginasiling nga nagikan sa Hilamon nga Kuntawgon, Kogon nga madamo sa mga lugar. Ini ang pwede malabot sa ginabulubanta 4 ka oras nga biyahe nagikan sa Iloilo City.